Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, aksyon, balita. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga headlines sa mga balita lokal, surad sang Bacolod magapabilin sa Alert Level 2. Electronic Business One-Stop Shop magaumpisa na buwas nga adlaw. Sa mga balita national, pagsakas ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, lauman suno sa Octa Research. Presyo sa makahulubog ng limnon kag sigarilyo magasaka man sini nga tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon. Mayang gabi Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo kita Enero 2, 2021. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz kag karon sa detalye na sang balita sa lakat sang panahon. Ang share line na nag-aapekto sa eastern section sang Visayas kag Mindanao. Ang northeast monsoon naman na nag-aapekto sa nabilin nga bahin sang pungsod Pilipinas. Base sa pinakauli nga weather forecast ng Negros Occidental Command Center, ang Western Visayas kalakip ang Negros Occidental kag Bacolod City ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Kasarangan tubtub babaskog nga hangin naman ang mabatsagan. Gikan sa nakatundan o kunamina nasidlangan ang maeksperiensyan sa bilog nga isla sang Negros Occidental. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan. Ang adlaw magabutlak takna alas 6:07 ang takna sang aga buwas nga adlaw kag magatumod takna alas 5:38 ang takna sa hapon. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 sa detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal. Magapabilin sa Alert Level 2 ang syudad sang Bacolod umpisa Enero 1, tubtob 15, 2022. Inibase sa Executive Order No. 65 ni Bacolod City Mayor Evelio Lunadia nga nagapalawig sang Alert Level 2. Sa idalom sa Executive Order No. 65, ginadilian sa gihapon ang pag-operate sang casinos, horse racing, bulang, pag-operate sang bulangan, lottery kag betting shops. Magluwas kung may panugot na sa National IATF kung Office of the President. Nasaad sa Executive Order, balik na sa regular ang pagsunundan
o kung nga pagsulundan ang curfew sa Bacolod umpisa alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Ini matapos ang Christmas kag New Year nga temporaryo gin-suspend ang curfew. Sa bahin sang pagbiyahe, ang mga unvaccinated ang gina-required sa gihapon nga magpresentar sang negative RT-PCR test result nga kuha sa sulod sang 72 ka oras antes ang pagbiyahe. Buwas nga adlaw mag-aumpisa na ang electronic business one-stop shop o kon e-boss sang syudad sang Bacolod sa Ayala Malls Capital Central Enero 3, 2022. Ini na ay kaduha nga tuig nga sa among nga mall patagayunon ang ini nga aktibidad. Sa e-boss nagatipon ang tanan nga mga opisina kag unit sang LGU nga embulbado sa pagproseso sang renewal sang business permits kag unit sang LGU nga embulbado sa kag licenses sa kada tuig. Ginapaabot ang presensya sa 61 ka mga barangay sa e-boss para sa pag-issue sang barangay clearance nga isa sa mga requirements sa pagkuha sang business permit. Ang ining aktibidad ng masami nagalawig tubtob Pebrero 28. Sa iban pa nga balita lokal, nagapati si Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunadia nga pamulitika ang ginalinan sang isyu nga hindi siya makitaan sa panahon sang pandemya. Sa interview sa kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Lunadia nga sa pag-upisa pa lamang sang pandemya nangin hands-on na siya kang nagpatigayon sa madamo nga pagsinapol upod ang mga eksperto sa syudad agod hambalan ang pagahimuon batok sa COVID-19. Sunod pa kay Lunadia sa matuod, una pa nga nakatukod sang Interagency Task Force ang Bacolod sang sa gobyerno nasyonal. Ginpasalamatan man sang alkalde sa Bacolod Executive Emergency Operations Center, Executive Director M.A. nga may background bilang isa ka nurse, kag si Dr. Kay Sorongon nga among mas may ihibalo sa patag sang krisis ay kaayong lawas sa pag-volunteer sa pagtapna sang COVID-19 sa syudad. Samtang nagpasalig man ang alkalde sa liwat nga pagsanyog sang ekonomiya sa syudad sa tion nga matapos na ang ginapangatubang nga pandemya. Kung niya, pamulitika na yung istorya nila. Pagsugod sa COVID, boy, we must remember, una pang Bacolod City, establish sang IATF sang sa national government mo. Kaya ti ang COVID, pag umpisa, ti wala man sang sa insindi kung maano kita sa to. Correct, Bisan ang national government, nagsugod man sa puno. Ang gusto tiya maglagaw, kuya, ang gusto niya nga malatnan ko. Nabatian si Bacolod City Mayor Evelio Bing Linardia. Ginpahayag ni Police Regional Office 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga nangin matawhay ang pagsugalaw sang Anyo Nuevo sa Region 6. Suno kay Solis, kadungan sa pagsugalaw sa bagong tuig wala sang na-record ang mga kapulisan nga nabiktima sang stray bullet incident. Apang isa ka sibilyano na aresto sa paglapas sa illegal discharge of firearm nga natabo sa syudad sang Iloilo. Ginpahayag man ni Solis nga base sa record sa mga otoridad, may 33 ka mga persona ang biktima sa firecracker-related incident. Gin panginbuwadahan kay ginpasalamatan ni Pro 6 Regional Director Police Brigadier General Flynn Dungbo ang mga pumuluyo sa Western Visayas matapos nagbinuligay, nagkooperar kag nagsabat sa panawagan sang mga kapulisan. Lobos man nga ginpasalamatan sa mga kapulisan ang mga force multipliers, barangay officials kag local government units nga nagpakigbahin sa pagpatigayon sa peace and order sila tagsa ka mga nasakupan samtang ginasugalaw ang bag-ong tuig. Ginabulong karon sa isa ka pribadong ospital sa syudad sang Bacolod ang anay sangguneng bayan members ng Don Salvador Benedicto matapos ginlutang las 4:30 sang hapon kahapon, Enero 1, 2022 sa motorcycle riding in tandem suspect sa barangay Abu-Abu, Banwa sang Murcia. Ang biktima ginkilala kay Eddie Seralbo, 59 anyos, nagapuyo sa barangay Pandanon, Banwa sang Don Salvador Benedicto. Sa inisyal nga pagpangusisa sa mga kapulisan, ginpahayag ni Murcia Deputy Chief of Police Police Lieutenant Frankie Pasyente nga on board si Seralbo sa Salakyan sa hinaling nga ginlutang makaduha ka beses sang wala makilala nga suspect kag badasi din nagpalagyo. Si Seralbo nakaangkon sa pilas kibya sa iya na tangkugo kag una nga gindala sa Murcia Rural Health Unit antes gindala sa pribado nga bulungan sa syudad sang Bacolod. Nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa motibo sang paglutang kag pagkilala sa mga suspetsado. Nakuha sa lugar sa insidente ang duha ka may empty shells sang caliber 9mm nga armas lutang.
Ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang 54 anyos nga amay matapos ginbuno kahapon sa Purok Mapalaron, Barangay Zone 12, Surad sang Talisay. Ang biktima ginkilala kay Danilo Lomilio, nagapuyo sa among lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Jigger Jimino, ang Chief of Police sa Talisay City Police PNP, ginaligar ginsulod ang suspect nga si Julius Taribaco Jr. ang puloy-an sang ilatubad balay nga si Omber Abaring kag wala sa anong rason ginkuha kag ginaboy ang DVD player sa gwa sang puloy-an. Tuyo kontanin ni Lomilio nga tapnaon ang ginhimo sang sospetsado apang inisya ang ginbuno sa dughan. Ang suspect nakapalagyo matapos ang krimen. Sa iban pa nga balita lokal, ginabulong karon sa San Carlos City Hospital ang 39 anyos nga lalaki matapos ginbuno man kahapon sang iya amay sa Sitio Troso, Barangay Bulungan o Bulangan, siyudad sang San Carlos. Ang biktima ginkilala kay Bienvenido Paz Jr. Samtang ang suspect ang iamay nga ginkilala kay Bienvenido Paz Sr. 67 anyos dun sa nagapuyo sa among lugar. Sunod kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ang Deputy Chief of Police ng San Carlos City PNP, ginaligaran ng akig ang amay matapos naglalisay ang duha rason nga nabunan sini ang iya bata gamit ang double-bladed nga weapon. Girayon nga gindala ang iya bata sa ospital matapos sa kaangkon sa pila sa tiyan, samtang ang amay sini ang nagsungka sa mga otoridad matapos ang insidente. Sa pinakauli nga balita lokal, nagakaagnas na sa nakita ang patay nga lawas ang ginaligar mentally ill nga persona matapos sa sapuan kahapon sa Purok Mahinang Panon, si Wahon 3, Barangay VF Gustilo, siyudad sang Cadiz. Sa inisyal nga pagpangusisa sang mga kapulisan, ginpahayag ni Police Lieutenant Alfonso Presya. Ang biktima ginkilala kay Francisco Tangguan Jr., 30 anyos, kag residente sang Don Salvador 1, Barangay Tinampaan, siyudad sang Cadiz. Sunod kay Presya, si Tangguan ang nakita sa isa ka forest ranger nga nagakaagnas na nga nagamyangon sa bukid kay Balita 40 km ang kalayon gikan sa amo nga syudad. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 sa mga balita nasyonal. Pagsakas ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, lauman suno sa Octa Research. Presyo sa makahulubog nga ilimnon kag sigarilyo magasaka sining nga tuig. Ang detalye sa nakapanguna nga mga balita national kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Agapasang banwa, mapugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, red voltage
driver handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa detalye na sa nagapanguna ng mga balita lokal. Lauman ang padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas sa masunod nga mga inadlaw. Sa pagtuon sang Octa Research, ginalantaw man sang grupo nga mahimo malampuwasan sang pungsod ang kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa tinilikdan nga COVID-19 surge. Sunod kay Octa Research Fellow Guido David, mahimo magsaka sa 3,500 tubtob 4,000 ang kaso sang COVID-19 sa sunod nga adlaw kag padayon nga magasaka. Dugang panigado, nagsaka na sa 21% ang single-day positivity rate sa Metro Manila. 2% lamang ang mas marubo sa 30% ang highest positivity rate sa pungsod. Ginapandaman man ni David ang publiko bangod nga mahimo maglambot sa 10,000 ang daily record sa COVID-19 sa National Capital Region. Nagpabutyag sa pagkaalarmang Department of Health sa pagdoble sa mga kaso ng COVID-19 sa diin ginapaabot ang padayon nga pagtaas tubtob sa masunod nga mga inadlaw. Naka-record sang 1,623 ka kaso sa atong Huwebes, Disyembre 30. Sa diin nagdoble sa kahapon nga record Enero 1, 2022 nga nagdangat sa 3,617. Bangod sini nagpaandam si Health Secretary Francisco Duque III nga kung magapadayon ang trend, mahimo istiktuhon sa gobyerno ang pagpatuman sang minimum public health standards. Samtang bangod sa golpeada nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, ang NCR ang igapaidalom sa Alert Level 3 umpisa Enero 3 tubtob 15, 2021. Ginpahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 ang bangod sa Omicron variant sang COVID-19. Sunod kay Duque, may 11 na ka mga imported cases sang Omicron variant sa Pilipinas, kag 3 naman ang mga local cases. Bangod sini nagapati ang DOH nga dako ang posibilidad sang local transmission sang Omicron variant sa Pilipinas. Ang Omicron ang ginakabi nga mas makalalaton nga sahi sang COVID-19 variant. Bangod man sa golpeada nga pagsaka sang kaso sang COVID-19, ipaidalom sa mas istriktong alert level ang Metro Manila umpisa Enero 3 tubtob 15, 2022. Sa press briefing sa Davao City, ginpahayag ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles nga pagbalik sa alert level 3 ang nadesisyonan sang Interagency Task Force on Infectious Diseases o IATF. Bangod sa ginapaabot kapag saka sang kaso sang matapikan sang COVID-19, bangod man sa mga holiday activities kag sa pagkadiskubre sang local cases sang Omicron variant. Ginkoperman sang Department of Health nga may napulo ka bagong kaso sang Omicron. 3 local case duha sa Omicron ang gikan sa Bicol, ang isa naman sa National Capital Region. Sa atong nakaligad nga Lunes, Disyembre 27, 2021, yara sa 318 ang daily cases sang COVID-19. Nagsaka ang kadamuon sa 421 sa atong Martes, Disyembre 28, 889 sa atong Miyerkules, sang Disyembre 29, 1623 sa atong Huwebes, Disyembre
2,961 sa itong Biyernes, Disyembre 31, kag nagsaka sa 3,617 kahapon, Enero 1, tuig 2022. Nagsaka sa 41% ang hospital bed occupancy para sa mga pasyente sa COVID-19 sa Metro Manila. Samtang nagsaka man sa 37% ang intensive care unit o ICU utilization rate sa NCR bangod sa ginaligar bag-ong COVID-19 surge. Suno kay Octa Research Fellow Guido David, bisa na pagsaka sang bed occupancy makabig pa ini sa gihapon nga yara pa lamang sa safe level base sa criteria sa Department of Health. Sa record naman sa Department of Health, yara sa 20% ang ICU bed occupancy sa pungsod, samtang 22% naman sa isolation bed. Nakarecord sang 4,600 kabagong kasos ang COVID-19 ang pungsod Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 2,851,931. Samtang may 535 naman nga nakarecover sa COVID-19 kag ang total recoveries ang nagdangat na sa 2,778,943. May 52 naman ka mga persona nga na-report nga napatay bangod sa COVID-19 kag ang death toll ang nagsaka na sa 51,570. Sa karon 21,418 ang aktibo nga kaso ng COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Ginpahayag ni Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga natala na ang pasakaan sang kaso sang gobyerno ang babahi nga balikbayan nga nagpalagyo sa iya nga quarantine kagamuman ang hotel sa Makati City nga iya kahimbon. Nakilalaan na sang gobyerno ang babahi nga si Gwyneth Anchua kag ang iya hotel nga gintiniran para kontani sa quarantine nga amo ang Berhaya Hotel Makati sa poblasyon syudad sang Makati. Nag-issue sang show cause order ang DOT sa Berhaya Hotel Makati bangod sa paglapas sa quarantine protocols. Ginpatahag man sa opisyal sa nasambit nga hotel sa sulod sang 3 ka adlaw kung paano nakapalagyo ang isa ka naka-quarantine sa ila. Sunod sa mga report, nagbayad si Chua sa hotel para makagwa sa iya quarantine. Matapos ini nagtambong sa naklain-lain nga party ang babahi nga sang ulihi na diskubrihan nga positibo sa COVID-19. Ginpahayag naman ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Anyo nga may na-report nga yara sa 15 ka individual na ang nakasugilano ni Chua ang nagbalatian na kag natapikan sang virus. Ginaduso naman ni BHW Party List Representative Angelica Natasha Ko nga hindi anay pagpagwaon sa ilang mga puloy-an ang mga hindi pa bakunado kag naka-first dose pa lamang sang bakuna batok sa COVID-19 may kaangtanan sa liwat nga pagpaidalom sa Alert Level 3 sa National Capital Region umpisa Enero 3 tubtob 15. Ginklaro ni Ko nga dapat ingyoon sa mga LGUs ang mga hindi pa bakunado kag first dose pa lang ang bakuna nga voluntaryo nga magpabilin sa ilang nga puloy-an. Ginpayag ni Ko ang mga local government units sa NCR ang dapat magpatuman sang localized lockdown sa ilang mga nasakupan batok sa mga dalanon, blocks, compounds, residential condos, magkatupad balay sa mga komunidad, mga opisina, kag mga balay kung may mga positibo nga kaso diri sa COVID-19. Ginabi-abi sang Philippine Nurses Association ang 50 bilyones pesos nga special risk allowance nga alokasyon para sa mga medical frontliners sa 2022 national budget. Suno kay PNA President Melbert Reyes, makabenepisyo sa pondo ang kabili sa kamilyon nga mga medical frontliners kung sariin halos katunga sini mga nurses. Wala pa may baluan ni Reyes kung pilang matunon nga SRA sa mga medical frontliners. Apang una na niya ginrekomendar sa Kongreso nga 15,000 ka pesos nga SRA. Ginpayag man ni Reyes nga kalakip sa SRA ang meals, accommodation kag transportation allowance. Madumduman tinalikdan nga tuig na dilata na paghatag sang allowance sa mga medical frontliners. Sa iban pa nga balita lokal,
Magapatuman sang big time oil price hike o kon pagsaka sa presyo sang gatong sa unang semana sang tuig 2022. Magalambot sa piso kag 90 sentimos tuptob 2 ka piso ang isaka sa presyo sang gasolina, samtang 2 ka piso kag 20 sentimos naman tuptob 2 ka piso kag 30 sentimos sa kada litro sang diesel. Magasaka man ang presyo sang kerosene sang 10 piso kag 80 sentimos tuptob piso kag 90 sentimos. Suno sa mga otoridad, nagsaka ang demand sang petrolyo tinarikdan nga semana sa piyak sang paglaptas sang Omicron variant sang COVID-19. Dugang pa naguyang man ang pagbayluhan ng 1 piso kag dolyar. Samtang magapatuman naman sang rollback sa presyo sang LPG sumugod subong nga adlaw, Enero 2 nga magalambot sa 2 ka piso kag 55 sentimos. Lauman man ang pagmahal sang presyo sa makahulubog nga ilimnon kag sigarilyo sini nga tuig bangod sa pagkolekta sang gobyerno nasyonal sang mas mataas nga sin taxes o konbuwis sa idalom sa Republic Act 11467 nga ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte tinalikdan nga tuig 2021. Ang excise tax sa sigarilyo ang magasaka sa 55 pesos sa kada pakete o kon kada pakete sini nga tuig umalin sa 50 pesos sa kada pakete tinalikdan nga tuig. Ang buwis naman sa mga heated tobacco products ang nagsaka sa 30 pesos, umalin sa 27 pesos kag 50 sentimos, tinalikdan nga tuig. Sa mga makahulubog na ilinmo naman, ang buhis sa distilled spirits ang magasaka sa 52 pesos sa kada litro, kag 39 pesos naman sa mga beer products. Sa mga wine, 56 pesos naman ang excise tax nga igapatong sini nga tuig, kag magasaka sang 6% sa kada tuig sumugod ng ligad nga tuig 2021. Naibaluan nga ang RA 11467 ang nag-amyenda sa National Internal Revenue Code of 1997 kag nagapatong sang mas dakong abuhi sa mga pili nga produkto. Sa pinakaulihi nga balita national, nagdangat na sa 153 ang na-record nga kadamuon sa mga pilason bangod sang pagpalupok sa pagsugalaw sang bagong tuig. Sa record sa Department of Health, 32% nga mas mataas ang kadamuon sang firecracker-related injuries sang tuig 2021 kung ikumparar sang tuig 2020. Sa 153 ka kaso, 63 ang sa Metro Manila, 22 sa Region 1, kag 6. 12 sa Region 3, 6 sa Regions 5, 7 kag BARRM. O kung Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao, 5 sa Regions 2 kag Calabarzon, 4 sa Regions 12, o kung Region 12, 3 sa CAR, kag 1 sa Regions 9 kag 11. Sa 153 man ka mapilason, 113 diri ang mga kalalakinan. 15 diri ang nakaangkon sang burn injuries nga nagakinahanglan operahan, 102 naman ang nakaangkon sang minor injuries, kag 39 naman ang may eye injuries. Aksyon Balita Sunday Edition. Sa aksyon! Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 6:08. Good evening lang kay Lance Darwin Salanya Gomez all the way from Quezon City. Good evening sa taga-barangay Oringawa. Good afternoon from Eddie Laus. Happy New Year. And to kay Nanay Isabel from Victoria City. Ana Senyoro, Happy New Year and Blessed Sunday. Athea Kim Iriman from Murcia. Ma'am Ana Senyoro, good evening. Marilu Travilla Catino, ay maayong gabi. Saldua Stephanie Cabarles, Happy New Year, listening from Candoni. Ray Baryoga, sir, good evening. Michael John P. Season, Happy New Year to all ARB Fans Club from the city of Smile, Bacolod City. Ma'am Jocelyn, Happy New Year. Diding Alhuamento, maayong hapon and Happy New Year as well. Mga ka-aksyon, inyo nabatian ang nagapanguna ng mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo kita Enero 2, 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Salibat akong inyo nga tagbalita, Aksyon John Diaz, nga nagasiling sa totanan nga mga ka-aksyon sa rin kaman nga bahin sang Pinas, laboton ka sa amang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo.